Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaagsara kay malantaw sa Keka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 21 ka mga pasahero sa Puerto Airport nagpositibo sa COVID-19. Escalante City kag Moises Padilla candidates bilang areas of concern. Sa Banwasang Murcia, duha patay sa pagbubuanay sa duha ka mga motorsiklo. Sa Talisay City, lalaki nga nagsunog sa iabalay kag NAG-AMOK, patay sang batiruhan. Kag sa Good Vibes, tabletop water filters ginapanagtag sa mga areas nga natam-an sang bagyo. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Gobernador Eugenio Jose Lacson ang may napilian ng presidential aspirant. Pero hindi niya luyag nga ihambal kung sino ini. Tigaylo magatutok siya sa iyang kampanya. Damlagpagin siling ni Lacson nga magahulat siya sa mga desisyon sang iyang partido. Katapos si Lacson sang Nationalist People's Coalition. Gusto man kung tani sang Love Negros, kung sa diin katapos si Lacson kag United Negros Alliance nga maglabot sa desisyon nga may isa lamang ka kandidato nga itibong para sa 2022 nga piniliay. Pero nangin mabudlay ini, labi na nga may mga luyag man nga suportahan ang tag sa kakatapos sang partido. Samtang nagapati si Lacson nga unconstitutional ang pagduso sang term extension para sa presidente kag iban pagid nga posisyon, magluwas na lamang kung ligwaton ang nasaad sa konstitusyon. May hagna nga nagaduso sang pag-convene sang Constituent Assembly para mahatagan talupangod ang amendment kag maduso ang term extension. Nagapati man si Lacson nga wala man sang panawagan para sa term extension kag handa naman gani ang presidente nga magretiro. May napilian ka nag-work sa mga presidential roles? Ay, next year na subok nga. Yeah, but I will not announce it. I'll focus on my campaign. Sa number 9, ang pagbulig sa mga naapektuhan sa bagyo nga Odette ang isa sa mga prioridad sa Negros Occidental. Sa pinakaunang department heads meeting sa 2022, inagintalakay sa gobernador ilabi na sa Office of the Provincial Agriculturist kag Veterinarian. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, dapat nga mabuligan ang mga mangunguma sa anuman nga ayuda nga mahatag sa mga national agencies. Iniayan bulig pinansyal o kung mga interest-free loans. Ang OPA may pinakadako nga agin report nga kahalitan tugas sa Bagyo Odette masobra sa 4 bilyones pesos. Sunod sa kay Lacson, ang mga livestock raisers buligan man nga makabalik liwat sa normal ang sitwasyon. Samtang bangod naman sa pagsaka sa COVID-19 cases, magapabilin ang 4-day work week sa Kapitolyo Provincial. Parayon pa nga ginatalakay kung bala himuon nga mangin mandatory ang pagpabakuna sa mga empleyado. Pero luyag ani paturon sa gobernador kung pila ang magapabilin nga unvaccinated. Wala pa man sa desisyon ang Kapitolyo bahin sa hindi pagtugot sa mga unvaccinated nga magtransaksyon o kung magsulod sa Kapitolyo. We're still in discussion, no? If we need to do that. First of all, we're trying to find out how many of our government employees still are still not vaccinated. I'd like to think it's very small numbers na. And maybe talk to them. Now, as to the public, not allowing the public to come in because they're not vaccinated, we haven't decided if we will disallow them. Sa number 8, presyo sang produkto petrolyo ang padayon nga nagasaka. Humalin sang pagbukas ng tuig 2022, padayon nga nagasaka ang presyo sang produkto petrolyo. Ikaduha na subong nga semana nga may dugang sa kada litro sang gatong. Matapos ang masobra 2 ka pesos nga saka sa diesel sa nagligad nga semana, 85 tubtob 95 sentimos naman ang ginmahal sini sa kada litro sang krudo.
tubtob 80 sentimos naman ang ginsaka sa kada litro sang gasolina nga malapit 2 ka pesos man ang ginsaka sang nagligad nga semana. Sunod sa DOE o Department of Energy, ang padayon nga pagmahal sang gatong ang dala sang pagsaka sang demand sa petroleum products kag ang paghina naman sang piso kontra dolyar. Sa number 7, mangin centralized na ang pagproseso sa S-Pass application para sa mga inbound passengers pa Bacolod. Sa tuanay, may mga komitiba nga ginapangunahan sa mga konsehal sa syudad nga amo nagausisa kag nagahatag approval sang S-Pass application sa mga inbound travelers sa Bacolod. Pero karon mangin centralized na ini sa pagdumala sang EOC Command Center. Sunod sa kay ang Executive Director sang EOC, may gintanan nga mga personnel ng Bacolod City Management Information Technology and Computer Services nga amo magausisa kag maghatag approval sa S-Pass application sa mga nagapasulod sa Bacolod nga mga pasahero. Kadungan man ini sang liwat nga pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga pasahero nga halin sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3 pasaka. Para kay ang mas mangin madasig, mahapos kag mas mangin maid-id ang pag-usisa kag pagproseso sa command center sa mga requirements sa S-Pass application sa mga pasahero, bangod ang mga personnel nga gintalana ang nangin kabahin sang data management system sa Bacolod EOC. Subong gibutang na sila upod dara sa aton command center. Kaya ang mga inquiries nagasulod man dara sa command center anyway, so diretso na dayon process. Is there a need? Sa number 6, Negros Occidental Police Provincial Office ang may bag-o nga provincial director. Opisyal na kahapon nga nagpungko bilang bag-o nga acting director sa Negros Occidental Police Provincial Office si Colonel Leo Pamitan nga anay acting director sa Capiza Police Provincial Office. Siya nagtalos kay Colonel Romy Palge nga nagpungko bilang director sang NOCPO humalin Hunyo 2020. Kahapon, ginpatigayon ang turnover of command sa Police Regional Office 6 sa Iloilo City, kadungan man sa iban pa nga mga provincial offices nga nag-ilis man sang pamuno. Magluwa sa bag-o nga director sang NOCPO, napulo man ka mga police stations sa Negros Occidental ang nag-ilis sang ilang mga chiefs of police bilang pagpanghanda sa election period. Ang mga police stations nga nag-ilis sang hepe amo ang San Carlos City, Himamaylan City, Victoria City, Kawayan, Hinigaran, Calatrava, La Carlota, Sagay, kag Escalante. Sa number 5, sa Talisay City, lalaki nga ginbulagan sa iyang live-in partner nag-amok kag ginsunog ang ilang balay na tiruhan patay. Patay ang 45 anyos nga si Sunny Caballero matapos inibatiruan sa Domingo sang iyagid pang atake ang mga tanod sa iyang balay sa Barangay Dos Hermanas sa syudad sang Talisay. Sa investigasyon sa Talisay PNP, ginkatuan si Caballero sang iya sinianay partner sa iyang balay agud pangwaon ang iyang mga pagkabutang. Apang suno sa pulis, siya ang ginpahog ni Caballero nga naghana nga utdon ang iyang ulo gamit ang sanggot. Matapos ang pagpamahog, ginsunog ni Caballero ang iya sini nga balay kag gilayon ginpang atake ang mga tanod gamit ang sanggot. Pilaso ng isa katanod suno sa pulis matapos ini maigo sa abaga kag sa ulo. Ginagaw man sang isa pa katanod nga si Alan de la Rosa ang sanggot ni Caballero. Pati na ang iya sinibitbit nga armas kag aksidente ini nga naglupok suno sa pulis kag naigo sa ulo si Caballero. Dead on arrival sa ospital si Caballero. Ginitay naman sa karon sa Talisay PNP ang barangay tanod. Sa number 4, duha patay sa pagbungguanay sa duha ka motorsiklo sa Banwa sa Murcia. Patay ang duha ka persona samtang isa naman ang pilason matapos magbungguanay ang duha ka motorsiklo sang Sabado sa Barangay Salvacion sa Murcia. Ang mga napatay ang Mosanday Randy Petalyar nga nagadala sang motorsiklo kagang angkas ng isa ka motorsiklo nga si Ronald de la Cruz. Sunod sa PNP, nag-head-on collision ang duha ka motorsiklo sa dalan nga amo ang gintunaan sang kamatayo ni Petalyar kag de la Cruz. Pilaso naman sa aksidente ang upod ni de la Cruz nga nagadala sang motorsiklo nga si Jomar Arnaiz.
Sa number 3, ang pag-require sa negative RT-PCR test result sa mga government apur nga nagasulod sa Bacolod ang ginasuportahan sang EOC. Samtang rekomendasyon nga ginadumilian ang pagwa sa mga wala mabakunahan, gin-endorso na sa konseho. Nagapabilin nga exempted sa gina-require nga negative RT-PCR test result ang mga government apor o kung authorized person outside residence, parehos na lamang sa mga pulis at iban pa nga mga empleyado sa gobyerno nga nagapadulong sa iban nga mga probinsya bangod sang ilang nga trabaho. Pero ginaduso ni Councilor Renesito Novero sa sanggunian panglungsod nga kung tani ihinyo sa Interagency Task Force sa pag-require sa ila sang negative RT-PCR test result upon arrival. Agud mas mapabaskog ang tikang kontra sa paglaptas ng COVID-19. Inang suportado sa Emergency Operations Center karon nga nagsaka ang COVID-19 cases nga posible tugas ang Omicron variant kag iban pa nga variant of concern. Na-endorso naman sang City Health Office ang rekomendasyon sa konseho para magdihon sang pagsulundan nga magadumili sa wala pa mabakunahan nga magwa sa ilang nga mga balay. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, officer in charge sang CHO, sandigman ini sa panugyan sang Interagency Task Force sa mga local government unit sa tuyo nga mapahagan-hagan na pagsaka sang COVID-19 cases. Sa number 2, probinsya sang Negros Occidental ang may bag-o nga gin-assign nga Provincial Acting Election Supervisor. Ginsiling ni Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria sang Lunes nga siya ang gin-reassign sa Iloilo Province tubtub nga matapos ang election period sa June 8. Si Aklana Provincial Election Supervisor Roberto Salazar ang na-assign naman sa Negros Occidental COMELEC bilang Acting Election Supervisor suno kay Ananoria. May bago naman nga pamuno ang Negros Occidental PNP. Ginbuslan si Colonel Romy Palge ni Colonel Leo Pamitan. Ginapasalamatan sa gobernador si Palge sa iyang nangin serbisyo. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, makaduha ka beses nga naging Best Provincial PNP Station ang Nokpo sang tion ni Palge. Nag-courtesy call na kay Lacson si Pamitan. Sunod sa iya, ginalauman sa nga gobernador gikan sa kaya Pamitan kag Salazar ang pagpatuman sang isa ka malinong kag masaligan nga pinili ay. Sa karon ng Escalante City kag Moises Padilla, mga ginakabig candidates bilang areas of concern sa Negros Occidental, pero ginsiling ni Ananoria nga hindi pa ini official. Nga sa previous resolution sa 2019, kung usaron ang parameters nga muna, I think it would be Escalante and Magalion. Muna siya. Pero it's not official yet. Kaya gina-determine pa, tapos gina-validate pa. Anyway, ang one of the parameters is past election incidents. So may mga election incidents. Ang last election is na-family control gani ang Magalion. So obviously, i-consider gana sila nga areas of concern later on. So they are being considered as areas of concern? Candidates. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bentiuno ka mga pasahero na positibo sa COVID-19 surveillance testing sa Bacolod EOC sa seaport kag airport. May report si Nico Delfin. Ginbuksan sang Emergency Operations Center ang duha ka dugang nga isolation facility sa Bacolod para sa 21 ka mga pasahero nga nagpositibo sa COVID-19 makaligad ang 3 ka adlaw nga COVID-19 surveillance testing sa mga seaport kag sa Bacolod Silay Airport sang wala pa nag-require ang Bacolod sang RT-PCR test sa mga fully vaccinated. Kung asymptomatic o kung wala sang ginapakita nga sintomas, sila ang magapaidalom sa 10-day quarantine sandig sa panibago nga guideline sang Interagency Task Force. Suno kay Ang, Executive Director sang EOC, kadaman sa mga pasahero nga nagpositibo sa rapid antigen test kag RT-PCR test may mga travel history. Wala na kita lugar nga nabilin sa aton duha ka isolation facilities nga open as of now. Pila sila ka days ni quarantine? 10 days kung asymptomatic. Although may na advisory ang DOH for shortened isolation period. In fact, ang recommendation is 7 days kung asymptomatic. But kita sa EOC, the recommendation is we stay with 10 days. Pulo ka adlaw. Kung asymptomatic ka, 10 days nga isolation. With regard sa mga healthcare workers naman 5 days
may return to work basta fully vaccinated. Ang surveillance testing nangin kabayan sang tikang sang syudad para mapungga ng pagsaka sang COVID-19 cases. Dugang diri ang pag-submit sang negative RT-PCR test sa S-Pass application sa mga inbound passengers nga halin sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3, sandigman sa executive order sang alkalde. Ginapabasog man sa EOC ang booster dose vaccination sa syudad. Kaina mga katapos ang simbahan o podri mga kaparian kag mga lay minister ang ginkadtuan sang vaccination team sa Lupit Church. Mayara man sang booster shots para sa mga empleyado sang syudad sa Bacolod City Government Center. Nico Delfino para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, imbis nga bottled water, mga tabletop water filter na karon ang ginapanagtag sa local government units kag non-government organizations sa Southern Negros. Iniagud to mapahagan-hagan ang pagdamo sa nga plastic bottles nga basura kasubungan maggamit sang nawigay. May report si Romeo Subaldo. Ang tubig gikan sa bubon, sa bomba, sa sapa, sa suba o kung tubig ulan ang pwede ma-filter sa sini nga tabletop water filter kagimuon nga drinking water basta wala lang sang chemical. Parehos na lamang sa sini nga water filter sa kantin mismo sa Alternative Indigenous Development Foundation Incorporated kung AIDFI nga isa ka non-profit organization. Makita ang matipon nga tina sa filter gikan sa tubig sa gripo. Because it's like chalk, it's like a chalk bala, materials. Pino-pino na siya pero may mga buho na mag-trap na mga virus na bacteria. And once it is trapped, may patay na sang silver colloid kaya inside may activated carbon and silver colloid. Silver colloid is not dangerous for the body. 9 liters nga tubig ang sarang masulod diri kag pwede masigig-sige lang ang pag-refill sa tubig sa ibabaw. Sunod sa kay Oka Edzinga, isa sa mga nag-set up kag Chief Executive Officer ng AIDFI, Dutch Filtering Technology ang ginagamit sa sining nga water filter. Kung hindi tuman kahiko sang tubig, makalawig ini tubtub duha ka tuig kag pwede lang matinluan ang filter o kun i-replace. You can clean it like that. You can also pull it out pero normally we just keep it there. And then hinay-hinay mo lang. Hindi lang anay kiss-kiss lang dabuli sang kaldero nga itombala. Hinayan mo lang. Kaya maubos na dayon. Dugang pa niya, pagkatapos ang Bagyo Odette, kung sa diin tubig ang isa sa mga nagapanguna nga kinahanglan sa mga natamaan nga mga lugar, nangin in demand ini sa mga LGU kag non-government organizations nga nagapadala sang donasyon sa sur. Mga masobra 1,000 na ka mga tabletop water filter ang napadala didto kag ang iban ilaman mismo donasyon. Una nga nakita ang importansya sa sini sa bagyo nga Yolanda, pangudtuman kabudlay sa pagtransport sa tubig gikan sa iban nga mga isla padulong sa Samar. Di pagkatapos, you see those bottled waters there at the entrance of the school from different sizes. May araman nga nipis, bala how can you store them in boxes and bring them, for example, to Leyte or Samar? So I really said to you, we are transporting water. And how much water does one family need just for drinking lang? So it doesn't make any sense. It's an immediate, if we bring a few bottles now to the south, that's good for one day, for one family, because we want to reach out to so many families. So parang, there's a much better solution. Yes. Isa ka social enterprise gikan sa the Netherlands ang nagtugyan sa ila sang sininga water filter kag ginabaligya ini sa biling nga 1,200 kada isa. Amo na sa gihapon ang presyo humalin sa nag-igo ang bagyo nga Yolanda sa Pilipinas. Ang AIDFI nga nahamtang sa Barangay Mansilingan sa Bacolod ang isa ka organisasyon nga amo naghihimo sa hydraulic ram pump sa mga nabukid nga lugar sa Negros nga wala sang supply sang tubig para matagaan sila sang matinlo nga water source. Barb, wala sang salaya sa mag-donate sa tubig, di ba? Ang ginatanaw talaga nga long-term nga problem is ang masupot nga basura sa mga bottles ng tubig. Pwede ba mo sa isa ka balay pila ka bottles ang consume sa isa ka adlaw? Oo, Mino. Pero syempre, naganao man ta nga i-recycle to nila ang mga bottle, ang mga plastic bottles nga na-bottle nila. Pero nami nga siya. Kag nakita siya ba importansya sa kada may mga calamity. Nga kinahanglan sa gali nga kag long term ang gamitay kag pila ka pamilya maka-share. Naka-save ka, at the same time you care for the environment. Correct. Kagawin itong mga balita sa Negros subong adlaw.
Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.